Here now is the Bombo Weather Forecast. Ibalon ta ang lakat sang panahon subong Domingo sa ngaga. Direkta sa aton nga Bombo Weather Center. Blessed Sunday mga kabombo-bombo ayan, Bombo Rezi, balita na kita sa panahon. Ang northeast monsoon ang nag-aapekto sa Luzon. Magulugal umon sa Iloilo City, amuman sa pila ka bahin sang probinsya sang Iloilo. Magulugal umon man sa Guimaras. Ang kalalawran nga napatungan sang Iloilo City kag Guimaras ukon Iloilo Strait. Ang makanay tubtub kasarangan. Sa Subong, normal ang biyahe sa tanan nga sakayang pandagat via Iloilo City to Guimaras and vice versa. Amuman ang biyahe sang sakayang pandagat via Iloilo City to Bacolod City and vice versa. Sa Antique naman kita, tuman ka magalumon sa probinsya sang Antique. Ang baybayon sa nasambit nga probinsya ang makanay tubtub kasarangan. Sa pagpadayon sa Iloilo City, 6% ang tsansa nga mag-ulan, 19 kilometers per hour ang kabaskugon sang hangin. 24 degrees Celsius ang pinakanubo kag 30 degrees Celsius ang pinakamataas nga temperatura. Bacolod City, magulugal umon, 5% ang tsansa nga mag-ulan, 13 kilometers per hour ang kabaskugon sang hangin. 23 degrees Celsius ang pinakanubo kag 31 degrees Celsius ang pinakamataas nga temperatura. Sa Luzon naman kita, Vigan City, masanag, 2% ang tsansa nga mag-ulan, 5 kilometers per hour ang kabaskugon sang hangin. 23 degrees Celsius ang pinakanubo kag 31 degrees Celsius ang pinakamataas nga temperatura. Baguio City, masanag man, 2% ang tsansa nga mag-ulan, 2 kilometers per hour ang kabaskugon sang hangin. 12 degrees Celsius ang pinakanubo kag 25 degrees Celsius ang pinakamataas nga temperatura. Sa Mindanao, Davao City, magulugal umon, 4% ang tsansa nga mag-ulan, 8 kilometers per hour ang kabaskugon sang hangin. 23 degrees Celsius ang pinakanubo kag 30 degrees Celsius ang pinakamataas nga temperatura. Zamboanga City, tuman ang galom, 4% ang tsansa nga mag-ulan, 5 kilometers per hour ang kabaskugon sang hangin. 25 degrees Celsius ang pinakanubo kag 31 degrees Celsius ang pinakamataas nga temperatura. Mga kabombo, rise and shine! Kay manang adlaw ang nagbutlak, 11 minutos makaligad ang alas 6 sa aga. Ini ang magatunod, 3 minutos antes ang alas 6 sa gabi. Nagikan sa Bombo Weather Center, inyong inyo in-house weather reporter. Ini si Bombo Ria Momblan para sa number 1 kag most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines, basta radio. Bombo!